Mayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguno nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sa naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Utang sa taga-Banukan Country dapat nga bayaran sa syudad sunod sa city administrator. Isa pilason sa pagpaniro sa guasang bodega sang ice cream. BCPO nagpahayag nga wala sa natabo ang kidnapping o kun kidnapping group sa Bacolod. Tagtaganay isang ayuda para sa mga estudyante mangin per district na. Kag sa good vibes sa Escalante City halin sa pagka-construction worker, tricycle driver kag kargador nangin isa na siya kasikat bero. Initalan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, mga hotel sa Bacolod ang halos sa fully booked na para sa bulan sang Oktubre. Sa Oktubre 1, magasugod ang ginapaabot nga grandest Mascara Festival celebration sa Bacolod. Pero ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga karon pa lang 90% na sa mga hotel sa Bacolod ang fully booked para sa tuigan nga okasyon. Sa 68th Philsotech National Convention, ginhaylo man sang alkalde ang mga participants halin sa nagkalain-lain nga probinsya nga mag-amat-amat na pabook agud masaksihan ang selebrasyon. Gilanlantaw sang alkalde ang posibilidad nga ma-accommodate ang mga maga-inabot nga bisita sa mga kaiping nga syudad na lakip ng Silay, Talisay kag Bago. Magahinyo man ang syudad sa mga shipping company para sa dugang nga trips para sa Mascara Festival. Sa number 9, revamp sa Bacolod Traffic Authority Office ang ginaduso sang katapo sang konseho sang syudad. Nagapati si Councilor Alvictor Espino, pamuno sang Committee on Transportation and Traffic nga hindi kinakinahanglan nga pulis ang magapamuno sa bitaw. Ang mga plano niya ang pagbalasa sa mga opisyal sang nasambit nga opisina. Hindi pa mahingadlan ni Espino ang napilian nga mamuno sa bitaw. Pero suno sa iya, sibilyan nga may track record na sa bitaw ang nagakaangay sa pwesto. Samtang ginadihon man karon sang konsehal ang pagtukod sang Traffic Academy. Upod sa Land Transportation Office, tinutuyo sini ang paghana sa mga kapulisan na lakip ng pagbabakod sa traffic guidelines sa mga penalidad, ilabi na sa bahin sa gina-issue nga citation ticket sa mga violators. Hanggang bago, I need somebody that I can work with. We have given ample time sa current nga dira. But I'm looking at personnel nga who not just I'm comfortable working with, but ang personnel nga kay hindi na kadaan sa ilang trabaho. Asset sa ito. Sinong preference mo? We are still kinalantaw to pa. But hopefully by this week meron naman. Sa number 8, thermal scanner screening team ipahamtang sa mga point of entry sa Bacolod kag Negros Occidental bilang tikang kontra monkeypox. May report si Nico Delfin. Hindi ginakinahanglan ang pagpatuman sang border closure sa probinsya sang Negros Occidental lakip na sa Bacolod City karon nga may kumpirmado na nga kaso sang monkeypox sa Western Visayas. Suno kay Mayor Albi Benitez nga sa ila paghinun-ano ni Governor Eugenio Jose Lacson nakasugdan ang pagdala na sang dugang nga mga personnel sa mga seaport kag airport para sa hugot nga monitoring sa mga pasahero. Kasubong sa mga tikang sa nagpeak ang COVID-19 pandemic, maga-install man sila sang dugang nga mga thermal scanners agud mababaskog ang pagbantay kontra sa monkeypox. We will come up with a unified screening and detection plan. Isa sa aton imo is we will put mga thermoscan sa mga port of entry. Same as the COVID campaign. Same as the COVID. Kaya ang isa ka symptoms ng monkeypox is also fever. But no need to close borders as the governor mentioned no need to earlier. close borders. I-heighten ta lang ang aton nga mga screening sa port of entry by isa thermoscan. Okay. And then i-pray nato ng aton nga mga tao dito sa mga area nga to spot and identify
possible carrier sa monkeypox. Ang Bacolod City Health Office ang nagtala na nasang separado nga isolation facility sa Midway Facility sa Barangay Alhis para sa posible malatnan sa monkeypox. Magasapol man ang mga municipal kag city health officer sa mga banwa kag syudad sang probinsya upod sa Provincial Health Office sa Huwebes agod mapatpat ang mga protocol angot sa monkeypox. Ginkumpirmar sa Department of Health 6 nga isa ka 25 anyos nga lalaki nga taga Iloilo Province ang ikaapat nga kaso sang monkeypox sa pungsod. Sa probinsya naman, suno kay Dr. Ernel Tumimbang sa Cadiz City District Hospital ang isolation para sa monkeypox patient nga nagakinahanglan sang medical attention. Nagkalain-lain nga mga personnel ang para sa COVID o kun monkeypox para malikawan ang cross-infection. We created an isolation sa hospital for cases nga that develops another monkeypox disease. Okay. Remember nga not all with blisters o symptoms nga mayara go directly to the hospital. We are doubling our efforts for monitoring through the sa aton nga regional epidemiology and surveillance unit. Nagsapol na ang Provincial Health Office sa mga health officers sa mga banwa kag syudad lakip nang sa Bacolod City agud to tigayon nga maghilisugot sa guidelines para sa monkeypox nga magasanto sa kinahanglanon sa Bacolod kag Negros Occidental. Ining iga-submit para sa approval. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 7, isang pilason sa nagluntad nga pagpaniro sa warehouse ang ice cream sa Barangay Mandalagan. Padayon ng investigasyon karon sa Police Station 3 angot sa nagluntad nga pagpaniro kay nasang kaagahon sa gwasang warehouse sang ice cream sa Bangga Subay, Barangay Mandalagan. Pilason sa pagpaniro ang delivery driver nga si Anthony Glaraga. Sunod sa PNP, nagahampang lang sa kilid sang bodega ang biktima sang sila makabati sang pagdinupok kag siyang naigo man sa tiyan. Si Captain Armelin Vargas, hepe sa Police Station 3, nagsiling nga ang salakyan sa gwasang warehouse abong posible gintuyo nga tiruhon sa mga suspetsado kag nasalabat lang si Glaraga. Ginahibalo pa karon sang PNP kung anong motibo sa pagpaniro. Sa number 6, Bacolod PNP nagpahayag nga wala sang kidnapping nga natabo sa Bacolod kag wala man sang kidnapping group. Wala sang kamatuoran sunod sa Bacolod City Police Office ang nagalaptag karon sa social media angot sa presensya sang kidnapping group o kun sa mga kaso sang kidnapping sa Bacolod. Sa press release ang BCPO, ilagin siling nga wala sang minor report angot diri sa kapulisan kag indi matuod ang nagalaptag nga mensahe nga kuno gikan sa PNP Bacolod may kangtanan sa grupo sa mga kidnappers. Ginausisa nga karon sang BCPO kung sino ang yara sa likod sang sini nga nagalaptang nga mensahe sa social media kag sila ang magapangatubang man sang kaso kung mapamatud-an. Si BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir ang nagapahanumduman sa publiko angot sa pag-verify sang mga impormasyon. Iya man ginpahayag nga nagapabilin nga malinong ang syudad. Sa number 5, punong barangay sa Banwa, San Isabela patay sa pagpaniro. Patay ang 61 anyos nga si Danilo Dautil, punong barangay sa Barangay Kabkab sa Isabela matapos iniginluthang kagabi sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sang PNP, papauli na kuntaning biktima sakay siya nga motorsiklo sang siyang gintiro sang ining maglabay sa lubak-lubak nga dalan sa kampo. Sunod sa pulis, mahimo ginbantayan sa mga sospek ang biktima kag silang nagpanago lang sa katubuhan tubtob nga maglabay ang kapitan. Nadula man sunod sa pulis ang dala nga bag sang biktima. May ginatanaw na karon nga motibo ang PNP sa pagpatay kay Dautil kag isa diri among insurgency. Padayon ng investigasyon sang kapulisan. Sa number 4, pagtagana isang ayuda para sa mga estudyante mangin per district na. Sa tagsa ka mga distrito na ang payout para sa AICS Educational Assistance
sang DSWD kag hindi na sila magbaton sa mga walk-in applicants. Wala pa sa napatod nga venue ang DSWD sa tagsa ka mga distrito sa Negros Occidental lakip na sa Bacolod para sa ikaduha nga payout schedule sang educational assistance sa Sabado. Sa Facebook page sang DSWD Western Visayas, nagpaalinton sila nga kutob sa mga nagkadto sa mall pero napasawan magkuha sang ayuda amo ang pila sa ila tagaan sang prioridad. Nakuha sang ahensya ang contact numbers sang mga yatong ginpapauli. Gani magahulat na lamang sila sang pahibalo pinaagi sa text para sa ila nga payout schedule. Hindi mag-accommodate sang walk-ins ang DSWD. Sa baylo ang mga nakaparehistro pinaagi sa link kag nakabaton sang text amo ang pwede makakato sa mga payout venue. Kabahin ini sang tikang agud man mapaiway ang pagdinaguso sa mga aplikante para ginapatuman o kon para sa ginapatuman nga assistance to individuals in crisis situation program sang DSWD. Sa number 3, grave misconduct ang kaso nga ginfile batok sa 5 ka mga empleyado sang Office of the Provincial Agriculturist. Silang ginpaidalo man sa 60-day preventive suspension. Suno kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. natapos na ang deliberation nila ni Governor Eugenio C. Lacson kag sang Martes. Tigayon nga naserbe ang formal charges kag suspension order batok kanday Engineer Jimbo Garzola nga isa ka division head, Ramilo Letran, Engineer 3, Herman Abihay, Engineer 3, Rezen Palacios, Engineer 1, kag Maria Luisa Abanyo nga Project Development Assistant. Silang ginreklamo sang misuse sang government vehicle matapos sa gindulong sa Victoria City sa Hulyo 15 para sa pagsinapol paagi sa Capital Cab Service. Nagdangat na alas 5 sang hapon. Wala sila gihapon makabalik sa nagahulat nga driver sandig sa reklamo. Pasado las 8 na sang gabi, nakitaan sila sa isa kakalanaan kag ginaligar naga-inom-inom. Sa Biyernes, suno kay Nelias, ginapaabot ang sabat sang 5 kung duyag nila nga magpadala na lamang sang position paper o kung magpaidalom sa hearing. Sa sulod sang 60 kaadlaw, ginapaabot nga madesisyonan ang kaso. Suno kay Nelias, 2 counts ng grave misconduct ang na-file batok kay Garzola matapos nga nagbuya ini sang malaing nga tinaga batok sa in-charge sang Capital Cab Service. Ang preventive suspension nagatuyo nga hindi maimpluwensyahan sang 5 ang ginapatigayon nga pagpang-usisa sa ila. Wala man sila sang batunon nga sweldo sa mga tion suno kay Nelias. Gintinguhaan sang DJ Cas Negros nga malambot kuntani ang pila sa mga natungdan. Upon receipt sila ginapa-report dahil ma'am, so subong wala na sila ka-report dapat. Okay, because we also furnished our security services department to implement the preventive suspension order. These 5 respondents are given choice whether to elect for the submission of a position paper or to engage in a full-blown administrative hearing. So, makuha na within 3 days, no? So, in 60-day period is for the, hopefully matapos within that 60-day period, para mapresentar tang ebidensya, kag mapresentar man nilang ebidensya, kag ang final nga hatol sa ila. Sa number 2, sufficiency sa sugar production. Ini ang tinutuyo ang malambot sang bag-o nga liderato sang Sugar Regulatory Administration sa masunod nga 3 ka tuig. Sunod kay Pablo Luis Azcona, ang representative sang planters sa Sugar Board, 1.790 million metric tons sa karon ang na-produce sang pungsod. Ang sugar demand diara sa 2.5 million metric tons. Sang 2016 tubtub 2017 tigayon nga nalapot ini. Ini man ang kaundan sa mensahe ni Acting SRA Administrator David Alba sa PhilSUTEC Convention karon. Patag niya, hindi man madali-dali labot ini pero ini ang labi nila nga tinutuyo base man sa mandato sang presidente. Pila sa mga tika nga ilay patuman amo ang pagpaayos sang productivity. Nagalakip ini sang paghinyo sa mga yadtong may maayo nga production nga tudluan ang iban. Ikaduha, ang pagpangita sa pamaagi nga ma-reduce ang production cost. Ang bilis sang fertilizer kag produkto petrolyo sa karon ang pila sa mga
pagpanghangkat nga ginaatubang. Kagkabahin sa long term naman ang full mechanization. Kabahin man karon sa proposal amo ang pagbalik sa nga 2 billion pesos nga pondo sa idalom sang Sugar Industry Development Act. Yara ini karon sa 500 million pesos. Magahinyo sila sang bulig sa Kongreso bahin sa red tape agud tulubos nga magamit ang pondo. Suna kay 5th District Representative Emilio Yulo, siya ang magalobby sa increase sang SIDA fund. Igaduso niya nga ang may mataas nga utilization rate magasaka man ang pondo santo sa percentage nga nagamit ini. Ang educational assistance kag pondo para sa farm to market roads ang highly utilized suno kay Yulo. Well, number one, we need to ask the people that are producing well to teach the people on how to produce, improve their productivity. Number two, we have to look for means and ways to reduce production costs, specifically fertilizer and fuel. And then, if we want to compete in the world arena, we have to go to mechanization. The top producers of the world did not become top producers of the world until they fully mechanized. But that's on the long term. We have received its 500 million. Probably what we can do and as a proposal, we have high utilization rate for our FMRs. FMR constitutes 50% of the main budget of SIDA. That's 1 billion. So what I'm proposing is during the hearing is that we allow whatever component of the SIDA in accordance with the utilization rate. So for example, if we have high utilization rate under the FMR, then they should correspondingly increase to such percentage utilized. I think we do have problems with the other components. Socialized credit, I think we need to work on that. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Mga stall owners dapat nga bayaran kung pilagid ang ilang utang sa syudad sa pag-arkila sa mga pwesto sa Manukan Country. Yari ang report. May 8.6 million pesos ang kabilugan nga utang sa mga stall owners sa Manukan Country. Sa tinuig na nga ginasukot sila sang balayran sa pag-arkila sang pwesto sa Manukan, malapit pa lang 1 milyon ka pesos ang nakolekta sang Benitez Administration. Suno kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, hindi na kinahanglan pa nga i-condone pating mga penalty sa utang sa mga stall owners, bangod makaduwa naman ka beses nga na-condone ang ila balayran. We're not at this time geared into condoning. Kay actually hindi magidlag ko ang balances mo. Imagine ang stalls 2,000, 250 lang na per month. Mas dako pang market sa ano? Ang iban nga portions, protect yung natawag mong area sa Manukan dako. So that's why gina-review it. There might be restrictions. Ginpahayag naman ni Mayor Albi Benitez nga sa karon iya gina-consider ang public-private partnership agud ma-develop ang Manukan Country nga isa na sa mga atraksyon sa Bacolod. Para sa utang sa mga taga Manukan. As of now, wala ordinance so manupotik kami. Sabay naman sang arrears sang Burgos, Libertad kag Central Market, padayon nga gina-review sang syudad ang posible pagpatuman sang restructuring program agud mabayaran nila ang ilang nga utang. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, halin sa pagkakargador, construction worker, kag tricycle driver, karon sikat na nga barbero. Nabase siya sa Escalante City, pero pila sa iya nga mga kliyente gikan pa sa Bacolod kag mga politiko. Yaring report ni Romeo Sobaldo. Diri sa may Tangkinto, Barangay Mabini sa Escalante City, makita ang Adlaw Barbershop ni Chad Damalerio. Agaw atensyon ang sulod sa barbershop. Imbis nga itsura sa nagkanilain nga mga haircut ang makita sa sulod, mga sculpture sa mga exotic animals kag mga reptiles ang makita diri. Himo ini sang artist nga si Joseph Mahilom sang Banwa sa Calatrava. Sunod sa kay Chad sa prangka nga istorya, hindi gid man masunod ang mga litrato sa mga hairstyle nga yara sa litrato. Kaya nagadepende sa gihapon sa shape sa itsura sa kliyente ang iya sini nga gunting. Kumbaga kumon na lang ang barbershop na puro na lang gupit ang nakikita. Pero sa totoong artist gid sa gupit,
hindi mo na masukod hindi mo na masunod ang picture da sa gupit kay nga nakadepende sa shape sa ulo, klase sa buhok. Hindi ko pwede makadto kasi gusto ko sundon mo hindi na mo. Pero kumbaga ang ginhimo ko na lang kay daw buringan ko sa mga pictures ng gupit, ginhimo ko na lang naging creative kay ang akon gid concept na gusto. Kumbaga wala sa kapareho. Nakabase na si Chad sa Manila sa sulod sa 3 ka tuig bilang barber, pero ginpili niya nga magbalik sa Escalante para diri magserbisyo. Luyag niya nga pataason ang kalidad sa panggunting sa ilang lugar. Nag-range sa 300 to 500 pesos ang iya paggunting. So sa iya, kung ang mga babae gani dako ang ginagasto sa pagpatahom sa ilang buhok, amo man sa lalaki. Hindi lang basta-basta nga ginaguntingan, dapat ginatun-an. Aras kami sir kung budlay magmarket di kay siyempre mahal lang akong gupit na gusto. Tapos aras sa bukit. So ginihimo ko na lang ang expectation ko is makakuha lang ko isa, 2 ka client na sulit. Tapos ma-appreciate nila nga akong arts, akong value bilang artist. So mo to, ang expectation ko isa, 2. May ko expect nga magdamo gali. Gani para mabalaan gid ang abilidad ni Chad, akon siya gin-challenge nga i-makeover ang akon limited edition nga buhok. Lain gid man gali ang katinlo, kauti, kadetalyado sa panggunting ni Chad. Ini ang rason kung nga ang mga mayor kag iban pa nga mga politiko sa Northern Negros nagapagunting sa iya. May mga taga Bacolod pa nga nagapa-Escalante para magpagunting man sa iya. May ang layo gid ang Bacolod. May taga Bacolod di regular mo na nga. Regular. Gabiyahe sa pakadto di. Gabiyahe ang event mga gapagupit sa una ang mga gapagupit sa Bacolod. Pagkadto pas Bacolod, mga taga dire nga kadto Bacolod, wala sila kadto. Ari na di sila diretso. Kasi imo naman sila. Mga ano? Politiko. Mera politician, streaman. Damo pa gani. Ada kalabanan politician. Pero kung si Chad ang papilion, sino gid bala ang handom niya nga maguntingan? Kasubong kay siyempre gagupit na ko di sa mga mayor de. Gusto ko din nga magupitan si Mayor Albi Benitez. Naman. Siyempre, pangandoy ko lang makagupit sa iya. Siyempre daw, tapos na malipay ko makita ko sa personal, makabulig mo ko sa iya. Makabulig mo pati sa mga foreman. Sa kada adlaw, may pitutub-tub na pulo lang ka mga persona ang ginabato ni Chad nga kliyente para hindi makapoy para sa iya. Ang pagkabig niya sa pagunting, isa kasahay isang art. Amo nga suno sa iya, nagabalik-balik ang iya nga mga kliyente. Grabe Barbs ang ginimo iya from construction worker, damo pa siya may naagyan na test karon nga nangin barbero siya. Diskarteng Pinoy. I think, Nick, no, ang pagpanggunting niya, isa gid man iya ka skill. Pwede mo matun-an, pero laing gid may abilidad ka man nga innate gid wala sa imo. No, gapang imbitar na ang gunting ni Dante. Kag amuyad to ang napulo ka mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay insakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.